Balan mo bala kapuso, mayara techniques para makapangita ka sang pamaagi nga magkatanom bisan hindi amo sinakadako ang space o kun lugar. Magpahati ka nga worth it gid sang imo nga time kag effort ang ining nga ulobrahon. Ang pinakaimportante syempre di kalidad kag masustansya nga pagkaon ang imo makuha. Tipid na, healthy pa. Tips sa pagtanom hibaloon ta subong nga aga sa aton bisita. Maduagon nga kabuhi kung may mga utan sa palibuta. Mga kapuso, makatipid ka na, healthy ka pa. Punta na nga tawo, tani, no? Maka-learn nga magtanom sa ilatag sa kamahugsaran. Karami lang. Ang makaupunta sa mga aga, mapisan gid niya mananom. Siya ang isa sa mga nagpabuno gid sa pagtukod sang sikat na subong nga gulayan sa nabitasan. Ari na, si Kagawad John Jester Punsaran. Mayong aga Kagawad Jester, welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Darrell, and good morning sa aton mga kapuso, sa aton mga viewers sa GMA Regional TV Early Edition. Mayong aga. Una sa tanan, congratulations gid kay nangin mapuslano ni ining gulayan nyo sa barangay. Balikan ta anay, paano gid ini ginumpisahan? Well, nag-start last year. Ginakuha natin ang Committee on Livelihood and Job Opportunities because nakita natin during pandemic nga dapat tutukan ng ining komitiba because mas kinahanglanon din sa aton ng mga pumuluyo. And sa second batch, nakita na tuon, kaga medyo pressure din sa part naton because urban setting kita, kaga wala kita gawa idea kung paano magatanom gintinghuan naton. Nag-attend kita mga seminars, nag-research kita para at least matudlo naton sa aton mga volunteers kung paano urban gardening. Ano-ano ang mga gintanom nyo kag diin ini nahamtang? Well, nahamtang ini naton nga gulayan sa Nabitasan, sa sulod sa Nabitasan Elementary School. We all know nga ang aton nga barangay, ang barangay Nabitasan, lapit kita sa Iloilo River. So wala kita sing area nga talamnan gid. So maasin ang duta. So naghayo kita sa aton nga eskwelahan, kadamo kita sing ginpantanom dira. Ara kita may mga aplan kangkong, petchay, lettuce, talong, okra, amargoso, patola, kadamo actually. Kung sa diin kadamo gid kita sa nabulikan kay aside sa aton mga pumuluyo, ang iba naton nga mga na-harvest, gin-donate naton sa Uswag Community Kitchen kung sa diin ginapakaon man ini sa aton mga frontliners sa syudad sa Iloilo. Dako anang ginabulig kag nang inepekto sa aton nga community. That's why nga nagpursige kita gintinguan ginhatag naton ang best naton para at least magdaog kita. Well, nagdaog sandam lag lang nangin na champion ang Iloilo City sa 2022 National Gawad Kaunlaran Pantao Awards. Very lucky kita nga kita ang ginpili sa Iloilo City nga ipadala dito nga ang aton mga documents, aton mga videos to represent the Iloilo City. Isa na kadungog para sa aton nga hindi lang sa among community but bilog nga syudad, bilog nga Western Visayas and sa bilog ng Philippines. Nga nakilala ang Iloilo City through this JPT Edescape through gulayan sa Nabitasan. Storyahan ta ang process ng pananom. Ano nga specific days ang week ini kag sinugid ang nagapanguna? Yes, with regards sa pag-schedule, nagtap kita volunteers diri sa aton na community. Most gintap naton ang most especially aton mga indigent mothers, mga 4-piece members naton gipantap naton at the same time gin-involve naton ang bilog nga community. Kaga nabatyagan gid naton nga ang pagbuligay sa bilog nga community ara gid. And every Saturday and Sunday actually ginhimo na siya namon as family day. Kung sa diin ang ila mga bana, ila mga asawa, ila kabataan, ginadala naton sa gulayan para at least matudluan ang mga kabataan kung paano magtanom. Kag at the same time, nanging banding man sa bilog nga pamilya every weekend ang aton na gulayan. Sa mga kapuso nga wala pa nakatry sini sa Ida Barangay, ano ang mga dapat nila i-consider? Well, bilang naka-experience na sa sining project and program, nga dako gid ini nga nabulig sa aton na community. Naka-make sure kita nga may ara kita source ng pagkaon, and at the same time fresh kaga barato para sa aton nga mga pumuluyo. So gina-encourage gid naton ang aton nga mga kapuso nga nagapamati subong nga nagalantaw subong nga i-try gid naton. Tinguhaan naton maski sa aton lang ugsaran, let's try container gardening.
because mas mayo gid nga kung kita mismo ang nagatanom, mas make sure naton nga fresh ang aton nga ginatanom kaga kita gid wala sing fertilizers, wala sing bulong, kaga ma-make sure naton nga safe kanon ang aton nagipagkaon, and at the same time mas makasave din kita sa dako kung may ara kita nga own nga mga vegetables sa aton mismo nga mga ugsaran. Salamat sa mga ihibalo kagawad Jessner, dako gid ini nga bulig sa mga Ilonggo. Thank you so much mga kapuso, and I hope nga masugudan tanan no sa aton nga in our own simple ways no nga makabulig hindi lamang sa aton nga pamilya but sa aton nga bilog nga komunidad. And thank you sa liwat Daryl, and thank you sa liwat mga kapuso. Dugang impormasyon ka Good Vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.